Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. Sa liwat may nga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Huwebes na kita Enero 7 tuig 2021. Action Hotline. Kumusta na kamo mga suki namon nga matagpalamati sa kangina nagamonitor na via Facebook Live amo man sa YouTube. Din ka man nga bain sang kalibutan pwede ka na makamonitor sa tanan nga mga public affairs program kag mga matahom nga drama sa Aksyon Radio Bacolod. Bangod available kita online kag subong man. Good morning sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitor na via on air. Action Hotline. Hapos gid lang kung may mga paryente or mga himata kamo nga ara sa guwas ang pungsod Pilipinas, mga OFW nga mga Ilonggo or didto na binagatiner kag nagapangabuhi siban nga mga kapungsuran. Palihog pa'y balualan sila no nga pwede na makamonitor diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod para man makaibalo sila sa mga latest nga mga balita kag informasyon nga nagaluluntad diri. Action Hotline. Welcome na sa aton sining nga pagpangalagad as usual tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Artay hupon checking in. Action Hotline. Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now i-check ta karon ang update kay kundi 3 ka adlaw ang schedule sang DSWD. Distribution ini sang cash assistance sa hanay sang mga transportasyon or hanay sang transportasyon ng mga drivers ang target sining hatagan sang ayuda financial. So 5, 6, and 7 and today is the final day sa sining distribution. Now pila ang ginabaton diri sa mga driver. Action Hotline. Ang DSSD isa ini sang nagabulig inform kag ginarelay sa mga barangay officials. No, kung sino mga beneficiaryo nga mga driver sa tagsa ka mga barangay diri sa palibot sang Metro Bacolod. Pila na lang ayhan ang nabilin, no? Kag kabay pa nga atong mga nagareklamo sadto nga mga drivers nga way magkabaton sang ayuda pinansyal sa gobyerno. Paagi sining payout subong nga ginahimo, hopefully makabaton na sila ha kag at least makabulig ini kay sa tuod lang after sang Christmas holiday daw hindi na mayad subong na nagbalik subong sa medyo puraot ang biyahe sa mga driver kapin pa sa taxi. Action Hotline. Damo gid ko na isugilanon no nga mga taxi driver nga subong daw piga dugid ang ila gihapon nga pagbiyahe. Daw hindi kuno mayad ang ila sining income or kita. Mayara pangadaan mga tag-iya or operator nga nag-increase no nagpasaka sang renta na sang ila sining mga salakyan. Timayon niya kung makabaton ka ayuda no kay at least makasapin-sapin sa imo pang kinanglanon
No? Mga drivers, may lang gani subong kiti way gyapon sang face to face kag way gyapon biyahe. Ang klase bla way nagabiyahe ang mga estudyante kay tani dugang pa ini nga palaligban para sa mga drivers. Action Hotline. Diri sa syudad sa Bacolod ginapalayag sang pamunuan sang Philippine National Police nga mayara sang 40% nga pagnubo sa crime rate no kon ang comparison from 2019 to 2020. Action Hotline. Kaling mo ning isa ka challenge subong sa PNP paano ma-maintain ini kay ti umpisa pa lang ikanom pa lang nga adlaw sa bulan sang Enero may gintiro nagkahapon patay dito sa area Sampahan Ocoy. Action Ano latest update sa to sa investigation sa kapulisan? Ano yan madalom nga motibo sa krimen? Hotline. DOH sa Region 6 may bago na nga direktor. Hotline. Kinalahon teni din bla nagalin ining bago karon ginplastad diri ginpahamtang bilang tagpamuno sa Department of Health sa area sang Region 6 ti magin part ini siya automatic member sang Regional Interagency Task Force. Hotline. Ang balita to bala party sa kunoy mineleft to sa area sa Salvador Bindicto hindi to bala matuod no siling sa PNP. Pero grabe karon sa mayor nanong epekto nila sa iladra sa DSB kulbaan ni mga riders da no nagligad to mga riders nagkontrobersyal man kay may mga riders tiyan mo tanong gadgad nila nagala ka palitrato nga binastos. Hotline. Alas 8:10 na mga ka-aksyon kagabi na interview naton sa Mayor Bing Lunadia kagin palayag niya. Gigalipay sini ang gileno pag-akto sang sangguniang panlunsod sa iyagin pangayo ng authority agod magsulod na sa pagtransaksyon asang sining ginapaabot nga vaccine for COVID-19 galing way pa ni may baluana way paklaro kung saan ugid ini magabot ri sa aton sa Bacolod. Hotline. Next in line amo ang pag-top na sa mga barangay officials kag pagkonbensi sa tao nga magpabakuna no para at least sa uli kung magbakal gin man ang city kag mag-provide gin man ang national government may piyo nga target nga muna ang mangin benepisyaryo. Hotline. Mga detalye sa nabantayan sa aton sini nga pagpangalagad sa padayon naton nga presentation sa Thursday edition sa Action Hotline. Hotline. Dugay-dugay gali by the way may isa kita kasimanwa o isa diri sa Bacolod noon man nga to na dito sa Ponce, America. Nagligad kundi may mga interview man parti sa mga nabakunahan na sining COVID-19 vaccine. Ari may isa pa gid nga taga Bacolod nga naka-experience siya nabakunahan naman siya. Ibalonta ko na no ang mga experience na dito kag para man at least diri sa aton sa uli manuay pa siguro ni kung saan nga bulan sa nga quarter kung tuig maabot kanaan ang vaccine Hotline. para magabulig kita inform sa aton sining nga publiko. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero antes na alas 8:12 na joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad is Ma'am Paset Atero ang head sang DSSD Bacolod. Maki-hisayod lang kita sa iya kag maki-update kay today is the last day of the distribution ng financial assistance sanay sa mga driver, no? Kumusta pila pa ang possibly numbers of the payout nga ilahimuon karon nga adlaw. Joining us is Ma'am Pasita Tero on the line. Ma'am Pasit, Happy New Year. Good morning sa imo. Morning, Sir Art. Morning man sa aton kapalamati sa Action Radio. May Yes, ma'am. mga sa inyo hangatanan. Happy New Year. Gani na ulihin ang greetings ko Happy New Year sa imo pero at least okay lang na. Isa man lang kadlawng delay sa Three Kings celebration kapon. Gani, no? Ma'am, by the way, kayo nag-update kami balakay, kundi 3 days in schedule, 5, 6, and 7 sa sining distribution naman or payout naman para sa financial assistance ng mga drivers. Mga pila ka percent ang nabilin kag mga anonikdamo pa karon ang inyong hatagan? Oo. Action Art, nag-umpisa kita January 5, no? Kag may duwa kita ka venue. Ang mga numbered barangays, ara kwao ng ilang nga BRN, no? Kay Star Pay ni ang magabayad sa ila. So, BRN number ang ginakuha nila, no? Sa pagtawid office. So,
So for numbered barangays, dito na sila makakuha sa may base center, sa may babaw sa Pantawid office. Kag ang mga named barangays, amo ni nag-umpisa kita sa January 5 for Sumag, Punta Taytay, Panukoy, Tangob, no? And then January 6, Sandumanan, Pidisa, Kabog, Mansilingan, Vista Alegre, and Takuling. And Okay. also Montevista, Granada, Alangilan, Estefania, and Villamonte mo na sa kahapon, kag Banago. Now, may remaining kita nga tatlo na lang nga barangay, muning Singkang Airport, Bata, Mandalagan, kag Alihis, no? So, wala ko ti exact gid nga number kung pila ni ang na-remaining naton. Pero ang kabilugan na kinhatag sang LTFRB sa aton is mga 2007. Okay. Pero sa 2007, 600 sini na disqualify tungod nga nakakuha na sila sang SAP or second tranche. Okay. Oo. So, sa 2,100, may ara pagid nga iban nga nakakuha naman. No? So, that's why may mga validation kita on-site before maghatag kita sang BRN number nila. Kaya supposed to be, ang mga drivers nga wala gid dyan nakakuha sang SAP, they will receive 12,000. No? Pero ang mga driver naton nga nakakuha sang first trans sa SAF panay, kag wala nakakuha sang second trans, ti isa lang ka tranche, 6,000 lang ang makuha nila. I see. So, dako manigali, no, kapin pa kon wai kay mo kabaton sa Sapto, first and second trans, do baligin tingob subong simo, at least may volume o kon dako gawang kantidad nga batunon mo. Oo, kay tida mo mga nagreklamo nga iban pa nga drivers nga wala sila gidya kabaton sang SAP, no. So amo ni na may chance sila nga makakuha sang 2 tranches sa ining higayon nga ginhatag sang LTFRB. Okay. Pero ang pag-choose sini sa mga names iyan niya sang LTFRB. Aha. I understand kay kapon na sugilanon ko si Director Osminia nga ti sila ang nagpasa dito sa DOTR sa mga names and then the DOTR amo yan nagkandak sang assessment sa sini mga driver. Yeah, correct. Kag nag-coordinate na lang sila sa DSWD tungod nga ang DSWD amo ang may baseline data, no, kung sino ang nakakuha na sang SAP or social amelioration. Okay. And then based on the guidelines ng Bayanihan 2 nga for those nga nakakuha na sang SAP anay sang una, they are not qualified to receive this, no. Pero ang wala gid makakuha, then they can receive 2 tranches. Kag ang naka-receive sang first tranche nga wala second tranche, they can receive 6,000. And ang imo on sini kung mo gani nakahatagan lang sila sa BRN amo ning reference number, ang payout sini dito na sa mga Earlier. employer. Amo lang Yeah, gid siya oo. ma'am, no, dra lang gid nakuha. Oo. I see. Emluelier subong ang aton nga finance provider. Aha. Pero kada area ni sa nabilin nga barangay, may kabalo na sila ma'am kung diin sila dapit na nga branch makadto. Siguro sa paghatag sang BRN, may ara na silang assigned nga branch kung diin. Pero ang Emluelier, bisan diin ka man lang gina-cater ka man as long Okay. as na may BRN number ka. Aha. So at least ining nga adlaw ang target naton ubuson gid ang tanan nga mga nagkalabilin. Oo. Sa Bacolod, Total of 2,100. 2,100 amo ang total for Bacolod City. Oo, kay 2,700 tani ni. Pero Ang 600? 600 sini na disqualify na. Ay, si kay tingiban to, luyag man tani nga mag-apply nga makakuha, pero kung mo nga nakakuha na sa first and second tranches, hindi na sila pwede. Hindi na sila pwede. Oo. Ay, si. Or mga asawa nila amo ang nakakuha. Something like that. Okay. Siyempre kay ang household ang reference naton household, no? So, in a household, kung may nakakuha na, then ma-disqualify ka. Ay, si. So, a household galing isipay, di ko nang asawa mo sa SAP na kabaton, ikaw nga ba na driver ka, hindi na pwede.
Yes, sir. Kaya guwa sina doble kabi. Oo. Ti mayo managani kay ti amo to ng liga ng profiling to ginakompletong detalye sino member of the families at least may ara na kamo bases kag may ara kamo data da nga ginauyatan kay kunway na kung isa ka balo ka may ara mag-live-in nga Correct, gid. oo dugay na sila nga nag-asaway way lang sa formal nga kasal or official nga nakapakasal pero living in the same household ti hindi na iya pwede. Oo, hindi pwede. Kagkapin pati ang amon ni ang pag-encode namon sang families ni included ng family members mo. So, Correct. mga iba naghahambal nga, wala kami nakakuha. Precisely, wala ka kakuha. Pero sawa mo nakakuha. So, hindi pwede. Isa lang sa Okay. inyo nga pamilya. Oo. Aha. Ma'am, aside sining iyasang LTFRB through DOTR man nga financial assistance, why na siyang ginapaabot o gina-expect pa nga most probably financial assistance nga mag-aagi sa DSSD ang distribution? Amo ni may bilin pa kita sa bayanihan 2 naton nga mga waitlisted bala. Okay. Kaya pa kita nga mga 1,000 plus no nga wala pa nakakuha. Kag may ara kita nga ginapaabot bala para sa household nga na lockdown or granular lockdown. So amo ni ang ginapasa naton nga mga lista sa DSWD for the DSWD to approve sang aton nga mga listings. I see. So, amo na lang ni ang mga nagkalabilin ang ginahulat ninyo. Ang waitlisted, pila gani liwat to? Ang waitlisted naton may ara kita anay nga mga 3,000 plus. No? Okay. So, pero may gamay na lang gid mga 1,000 or a little bit pagid lower than that nga mga wala nakakuha. Aha. Dason ang iban bla Sir Art basi matingala bala ko nga ang wala sila gyapon naka-receive sang ila second tranche sa bayanihan 1 pa bala. Okay. Oo, may mga 3,000 plus kita nga wala nakakuha. So probably ang iban sini sa ila ara sa LTFRB ang mga Alas 8:21 na. Ate ang iban sining nga way nagabaton sining nga base ara sa LTFRB nga cash assistance amo na nga way pa mo kabaton. Ulat-ulat lang. Ma'am, sorry na utod linya ta. May iban siguro sir nga sa 3,000 kundi 98,143 to ang aton nga qualified anay sa first tranche sang SAP naton no sa bayanihan 1. So out of 98 may mga 3,000 plus kita nga wala pa madagdagan sang mga ngalan no for the second tranche. Okay. Kaya medyo stricto ang second tranche kay gina-deduplication process nila. So meaning kung ang imo nga ngalan nag-appear to sa iban nga mga houses or families, automatic hindi ka na pwede, disqualified ka. Ang iban sa ila nakabaton na sa DOLE, ang iban sa ila nakabaton SSS, no? So automatic na sila nga i-delist from the second tranche, no? I see. So amo ning nagatingala sila and ang iban amo ni through LTFRB nga nakabaton ang ilang household sang ayuda man. So that's why hindi man gid tanan-tanan to sa 98,143 ang ma-downloadan sang kwarta because of these reasons, no? Aha. Ang ginatag. So, why man niya sang case sa Bacolod nga halimbawa nag-double ang claims ng family kag ginbawi pas pamilya bing nahatag nga grant to why pa na yan, no? Sila mismo sang first tranche pa lang sila mismo ang voluntarily nga nagbalik sang kwarta nila sa treasurer's office, no? Kag tigin-remit na ni naton sa regional office ang tanan nga mga kwarta nga ginpang-remit nila sa treasurer's office. Aha. So, anyway, so kabay pa matapos ni Mama ang sa going back diri sa distribution niya para sa mga assistance para sa mga driver nga ti naga-provide kamo sang BRN nga ni kabay pa matapos ni sang processing today. Today. And ang mga lockdown naton ti mahulat-ulat lang sila kay ipa-endorse pa ni naton sa aton nga pinalangga nga mayor, no? Ang tanan nga lista kay ang authenticity sini mabalik sa lista sang aton nga EOC
no, emergency operation center naton, kag sa mga barangays naton nga among in charge sa pag-lockdown sa mga pamilya. Correct. No, kaya ara na gina-refer, ara ng finalist kung sino to ang mga nahalitan sa mga lockdown. Yeah, oo. Ay, sige galabay to day sa City Health Office, sa EOC, nga mo na may information kag data. Yes, sir. Ate, sige. Anyway, ato sing una yung mamang ginapanagtag na ton, nga mga assistance pagidya para sa mga nasunugan, nga da mang ginakuha kung kaisa itong mga nabahaan. Sa 2021, ma-expect naman kita nga may budget ina nga mag-abot. Yeah, ang nabilin naton nga 2020 nga financial assistance ginahingagaw namon within this week ang processing kay may deadline kita, may cut off kita nga January 15, no? Okay. So ginahingagaw namon ang tanan nga mga balayran for financial assistance sa 2020. And ang for 2021, syempre may budget kita na iya for financial assistance na iya gidya sang LGU. Nga magbulig sa mga nagakinanglan medical, burial, mga housing assistance sa mga nasunugan na baan nga nagkalaguba ilabalay. Aha. Anyway, ang good news nga pagkatapos ng province doon nagbulig sa inyo, parte bala sa mga badyaw nga mga kuha naton to, mga brothers and sisters nga daw nagpalauli. Duway nagituod sa nag-alagaw di ko. Abot kung may ara pa man sa Bacolod, ha? Wala na. Local na lang na. Kung may ara manggid. No, aton na nga mga taga-diri na. Nga diri na abi may mga local community na. No. It's not Badyaw, kundi ang mga mendicants naton nga taga Bacolod, nga mga ginapabayaan sa ilang mga pamilya. Bo, gani man, amo nang nagalalagaw. Way labot sa mga sining local folks naton nga iban nga pangayo kayo. Tingala ko bla subong ma'am, do kadamo sang wangbo sa Bacolod daw. Gani, no? Kita mo, mga inang may kuan bala, may ara sang problema sa paminsaron nga nagahaladay. Sila kubisan din lang ni nga do may mga ruta-ruta man sila nga ara putik damo sa dalan. Ang iba ni comes from other municipalities, no? Na ginapasakay man sa salakyan, Ajus. kag diri dalon sa Bacolod. So kami man, ti kunari diri kag taga iban nga lugar dalon namon balik naman pasakyo naman sa amon ang ubra nila na sakay-sakay lang sa salakyan kag ibalik kun diin na sila. Ti ano na ginaservisan nyo na sila kag ikarga kag ibutang sa lain naman nga syudad? Tiyan mo na, ginahambal kung taga diin, di gina-facilitate naman pasakay sa terrace or kung mga lapit-lapit man lang ginadulong like Silay, Talisay, like that, no? Pero kay kung wala man ti pamilya, namin ko wala ti pamilya nga naga-take care sa iya. Pero kay hindi man naton siya ma-refer dito sa aton nga paglaom rehabilitation center naton kay buta man to. No, sikag ang gina-prefer namon nga i-refer dito ang may pamilya para just in case nga ma-rehabilitate siya, may pamilya kita nga i-endorsan sa ila. I Stress see. man nagyapon mong kumag-ayos sila, then kulang sila sa pagkaon and everything, balik man nagyapon blatian nila. Correct. So anyway, ginapangitaan man ang ideya, gura, may nitani ko may comprehensive nga program, once and for all ang province kag Negros, nga makiter ni sila bala ini nga mga individual at least hindi maglalagaw sa dalan siling ko tingala ko na sila mo ni ka damo na sang magina restriction ng gobyerno may mga ordinansa kita why mas laga sunod health protocol why magani mga face mask to hindi matapikan COVID no. Gani, no? Immune na sila sa siguro sa bacteria or whatever, no? Wala, sige man sila. Pero may damo man kami, may napabalubong na mga mendicants nga nasapwan na nga nagkalamatay. Ay sus. Subo man. So may mga apat man kami nga napalubong. I I see. think basi ko natapikan sila bala po. Aha. Anyway, Ma'am Pasit, good luck sa inyo dira. Hopefully matapos na ini ang ining distribution natin today. Oy may ga pamangkot sila nga Pasita about sa ginasakit nga asawa kang nahadlok magsugid sa women's desk. Ano pwede mabulig kuno do ginasakit sang asawa ang sang bana ang asawa niya
Basta ma-report lang sa kada barangay, may ara kita ginatawag nga barangay VAUSI desk, no? So, i-report lang sa barangay nga VAUSI desk focal para nga ma-facilitate naton kung ano ang sarang nga mahimo para mapatawag ang bana, para makahimo sang DPO, whatever nga gusto, abisang babae para maproteksyonan siya. I see. Ate, sige ka ba ipaklaro kay Ma'am Jinky nga nagapamangkot da. On that note, Ma'am Pasita Tiro, salamat sa time. Good morning. Thank you, sir. Good morning sa Tanan Liwat. Action Hotline. Nabayo niya ang mga drivers at least na kunini nga bulig in kaso nga mabaton na ninyo. Kapin pang way nagkabaton sang first and second trans sa Social Amelioration Program. Amo na ni Guro atong mga nagareklamo niya kami way ginakabaton. May first trans kami, second trans amon way magtupati diri. Basi ara dira kamo, may chance ka makabaton sang financial assistance wherein today is the final schedule of distribution. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa Radio Philippine Standard Time, alas 8:42 na. Good morning, may lang pagmonitor kay Wenvert ang Severino. Niya monitor na kami sa upod sa family ko, sa Action Hotline. Stay safe always. Salamat sa imo, sir, kamuman. Halong gid permi. Araban si Sir Noel Amar, Melissa Tingson, Sir Juval Trinidad. Gamonitor siya all the way from Cabancalan City. Rosalie Elizalde. Ya, good morning, monitor kami sa husband ko, Jerome Lipana. Araman si Christine Magbanwa Montivilla. Noel Amar, oy, tapos na siya kuno, naka-like and share na siya. Bibing Davat Tanael, Jocelyn Libuon Dispuho, ako maldita, ara sa Hong Kong. Ma'am, kumusta sa inyo sa Hong Kong da? Especially atong na-record yung makalilibog man to kay ti Alindris, Pilipinas. Tuway pa man to sang COVID. Pag abot to, may COVID strain siya nga na-detect ang mga authorities to. Bing Perez Mont, good morning. Pwede pa shoutout birthday isang apo ko, Mary Francisco Dato. It's her birthday today. Thank you very much. Manjo Arnijo, Miguel Nambong, Rofi Libran, gamonitorman sa Talukbago, MJ Arcilias Lipalam, Sherilyn Oro Javier, good morning. Huma Lumina, Ma'am Heaven, good morning. Erwin Gonzalez,
Dira sa Maaw, Judy Nan, Melissa Tingson, Jocelyn Arisibita Olak, Eleanor Rigby Agravante, Fred Harluyan. No, sa Dublin, Ireland, the Fred Harluyan, gamonitor sila. Bo, kumusta ang Ireland? Iyakon COVID case? Action Hotline. Melchorita Ferrer, good morning. Lito Dayap, Ligay Villares at Jubar, si Kyle Kuno Bimbim, Vice sa Jubar sang Talok Bago City. Gino Isiser, gamonitor man sa Singapore. Araman si Joy Drilon, gamonitor. Alex Montesa, sir, how are you? Good morning. Rodolfo Katigi, Engineer Jubel Katigi, Ma'am Gina Saludares, Gabitoya, gamonitor man. Muhit Dakad Muno, grabe nga lang niyo. Kwan siya galing, may negosyo siya. Action Hotline. Amo ni no, ng connection to yo. Din dapit niya, ari mo, ipasaka ko lang nigurutan ano. Muna, sige, salamat kita. Alex Fuentes, sir. Good morning. Action Hotline. Alas 8:45, now ari ay, kundi subong diri sa Pilipinas, ang ginatingwaan ta subong is the vaccination program, nga sa iban nga mga areas yara na sa phase 1, phase 2, phase 3, nga ginasikaso at least makahatag sang vaccine sa pumuluyong Pilipinhon, nga muna makabulig no? At least ining COVID ang aton ginapaabot nga kabay pa, nga ini siya matunaw na lang sining nga 2021. Grabe na gid ang kahalitan nga gindulot sining COVID mo. At tanan-tanan kita apektado kapin pagid kon magtaas ang community quarantine status nga ginapatuman. Ang ginaistrikto sa mga regulation kitaya nga mga ordinaryo nga pumuluyo. At apektado ang bisan ng palangabuyan ta. Action Hotline. Tipagi sa vaccination program. Nga muning target sa government, kaling way pa klaro kung saan nga bulan, ano nga quarter, sila nga tuing magatupa dari sa aton, amo nang ginabantayan ta. Now, may pila ka mga pungsod, labi na gid dito sa Amerika, nga una na ya, may ara na sila ya. Mga Pinay dito, mga Pinoy, mga Filipino, OFW, mga nagatrabaho to, mga residents na sang Amerika, nga nakabenepisyo na sang ginatawag na ton nga vaccine. Ti isa diri bakulod nun mano, kag suki sa Action Radio bakulod. Now, luyag man kita maka ibalo sa iya, kay after some vaccination, ano ba lang kakatabo diri, gatiner sila sa ila balay, and this nan ini siya gani, nagaobra gyapon mo. Gabi subong dito sa iya, sa state nga ginatineran niya. Online sa hotline. And joining us this morning, the Action Hotline is Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am Vanessa, how are you? Happy New Year sa imo and good day. Do gabi sa imo da subong ma'am. Well, hello. Yes, Action Art. Good evening. Good morning dira sa inyo tanan. Kag sa mga viewer, kag sa mga listeners ng ARB. Thank you so much for the invite. Yes, salamat man sa time mo. Kabalo ko nag-duty ka pa, dason nagaling ka pa sa trabaho, pero nagatagid time for Action Radio Bacolod. Ano gani nga state ang inyo, ma'am, sa Amerika? Ari ko sa Twin City, Minnesota, Minneapolis. Sa Minnesota, Timberwolves sa NBA ang team nila, no? Oo. Ma'am, I understand isa ikaw sa nakabenepisyo na in terms ang ginatawag nga vaccine ngani. Tell us sing saan o kamo ni ma'am naka-acquire o kung ginhatagan sining vaccine? Kahapon, mga 2:30 afternoon kahapon. So bali ano ni siya, voluntary ang ginhimo nga pag-inject o pagbakuna sa inyo, or ano ang requirements ng state yung ginatiniran mo? Hindi na siya voluntary. Dira ako employed ako dira, kaya tanan kami. You have to, mayroon kang option kung gusto mo magpa-vaccine o kung ayaw mo, pwede naman. Kaya lang there's a form na ihatag sa amon tanan kung, you know, ilapan mo. Kung gusto mo o ayaw mo, pwede naman.
Okay. Kung gusto mo gid gali nga hindi kaya magpa-inject, okay man lang, no? May option ka. Pero anong imo reason gid, Ma'am Vanessa, nga nag-decide ka man nga maka-avail sining vaccine? The first time nagpa-swab test ko kasi swab test namin twice a week, Monday and Thursday. Okay. Tapos nag-decide ko na nag-fill up ako ng form, sabi ko hindi ko anay, next time na lang siguro. Mhm. Tapos yung isa ko co-worker sa ako nag approach na, Vanessa, come on, you can do, it's good to be safe. Mhm. So nag-turn around ako kag nagbalik kag ginislan ko yung form ko na siling ko na oo na lang. Mhm. So, bali sa inyo na kung case ng COVID sa Minnesota, kumusta yan, ma'am? Damo man cases sa inyo da? Oo, damo man. Pero, kinanglan magpalo sa protocol nga ginatawag. Mhm. Amo nang importante, no? Yung mga health protocol nga ginapatuman sa mga authorities, kung nagasunod ka lang, safe gid ang imo sining sitwasyon. Yes, Action Art. Oo. Mm. Ma'am, ano ni siyang vaccine niya ang gin-inject sa inyo? Pfizer. Iya sa Pfizer. Oo. So, balik ka isa pa lang ka naka-avail sa sining injection, sa sining vaccine. Yes. Yes, Action Art. Yung second inoculation sa February 2nd. February 2nd. Oh, okay. After, ma'am, sang nakuha ka na isang vaccine shot sa imo, anong effect? Why ka man sa nabatigan sa kaugalingon mo? Okay malang ang pamatyag mo? Na naman? Okay, kahapon ako nagpa-vaccine, that was Tuesday afternoon. Mm-hmm. Tapos, after na in-inject ako, Okay. siling ko tapos na dayon, double pilang bala. Mm-hmm. Tapos saling ko sa nag-inject sa akon, is it done? Aha. Adasig lang. Tapos kin papungko kami for 15 minutes to wait and they will observe us. Mm. So after 15 minutes, they will release you, pinapapuli ka na Mm. kung okay ka ba. Amo na. Okay. Pero wala, after sa kagabi, okay man ako, walang fever, walang headache. Mm. Kaya lang my right shoulder is kana in pain. Parang masakit ba daw gaalay. Mm. But today, it feels much better. Subong okay na yan, subong sitwasyon mo. Oo, okay na okay gid. Mhm. So at least dira sa inyo ang ginahimo dasig ang vaccine saan pa nag-start, ma'am, ang vaccination program diya sa states ng Minnesota? Kahapon lang, pero yung iba na mga nurses nauna sila kasi nagkadto sila sa city sa Minneapolis. Mm. Pero yung sa amon kahapon kasi nasa sa medical field. Mhm. So amo na kahapon gigamitan na niya. Okay. So at least daw kampante ka na, anong explanation sa inyo after ma-vaccine ka? Pwede ka na makahatag may laxity abi or kumpiyansa nga bisan di ka na magsunod sa health protocol, okay na? Anong explanation sa inyo sina, ma'am? Action Art, bisan nga may may vaccine na kami, we still have to wear the mask and the face shield. It's still mandatory. So dira sa inyo required man, like here in Bacolod nga may ordinance kaya gani nga dapat while you are in work outside your house kinanglan obligado kagid daw nga magsuksok sang face mask kag face shield. Pag magkadto ka sa sulod, like sa mga store, obligado ka gid. Pero pag sa outside, you can go without mask or depende lang na sa imo kung gusto mo mag-wear. Pero pag sulod ka sa mga restaurant or store, you have to.
Yes, ang wagali kung anak ka sa mga enclosed kag public places, dapat may mask ka and face shield. Correct. Pero kung nagalakat ka lang sa dalan, it is your choice kung bala ba suksok ka sina. Yes, oo. Wayadak panay, no? Minsan- Kung galakat ka bisdalan, nga way kaya face shield, kag face mask, wayadak panay, way task force disiplina ang lida. No, wala good action. At kami pero pag nagkadto kami sa gym, mag-workout kami, magsuot man kami sang mask. At least, after some vaccination, daw ang number of cases sa inyo, daw may affected man, daw ay naging man sa nagdugang number, abi? Diri sa Minnesota parang daw wala namon ginaanong COVID gid masyado. Kasi kay diri kadamuan ka palos ang protocol. Waya bi pasaway na mo, no? Waya sang nagkukutso-kutso, yan ang gatilingob, ininom sa dalan nga may mga baso, waya, no? Why kinanglan magfollow ka lang sang protocol nga ginatawag para nga if you wanna be safe, you know? Na? Yes. So anyway, kay siling ko, at least makakuha kami sa mga ideya sa inyo, kag kung anong ma-experience yun na. Kay diri sa aton sa Pilipinas, I know that you are also from Bacolod City. Din galing ka barangay din mga pamilya mo, ma'am? Ang family ko ara da sa may Tangob, tapos may ara man ko da family sa may Santo Niño. Sa Banago? Oo. Okay. So at least kay siling na kun sa uli bala ko na Bacolod City ko mayara na kita vaccine ini-challenge ni kabalo ka ang Pilipinas siya after reading vaccine scare to subong nagasulo survey kaming iban niya doon ginadukan niya pasiwan man piyo na bala kapin pa dira sa inyo ba mo ay makamuya ginapapirma inang let's say may waiver nga perma kadi nga kung may side effects mo ay labot ang gobyerno why na ya. Actually sir, Action Art nag kami ng may form kami na ginfill upan kung bago sila mag-inject sa amon sang vaccine. May fill upan ka gid tanan kung may mga insurance ka muna tapos ganun nakabutang dito nga kung mayroon kang if you're feeling sick today or you have heart disease, kung may allergy ka, kung magkaon ka sang eggs bala muna ang nakabutang dito. I see. Pero dira sa inyo, ining new COVID strain, ang new variant ng COVID, daway pa man niya recorded dira sa inyo state nga ginatiniran? May ara man kami case diri. Pero, I see. Pero alam mo naman nga, sa tanan, the whole world, tanan ara gid ang COVID, hindi na maano. So, we're hoping jutay-jutay na madula dahil sa vaccine. Aha. So, kabay pa, nung ining na-share mo karon sa aton, mga nagamonitor diri sa Bacolod and Negros while we are still waiting kung saan man mangin available ining vaccine, kabay pa ang public, mangin aware man, kag mangin kampantin, case nga kay kabalukat ang labot sa profiling, kag ang pag-identify sa mga sector nga tagan priorities ning vaccine, ti dapat kung mag-purchase kasi ni, may ara nga daan ay akwan mo daw timetable blakon ang lifespan sang vaccine kwan pa ni no ginabutang pa ni sa safe nga lugar may mga freezer requirements nga dapat ibutangan sa vaccine tisili ko kanugon karon nga magala kita pinamakal magbakal ang gobyerno and then because of the ding vaccine scare basi lang tao hindi magpa pag-immunize, Ma'am Vanessa? Si actually kahapon, ang feeling ko daw na nervous ko balahaw kasi ko, daw na may ara ko feeling nga daw na hadlo kung magpa-vaccine. Pero nag-calm down ako siling ko well, it's better safe than sorry bala muna siling ko. So, Yes, ma'am. So, hindi na ko magpalawig po sa imo. Kabalo ko mapaway ka pa da, kay may mga obligasyon ka pa man. Ma'am, may tamyawon ka diri, may mata pariente mo sa aton diri sa Bacolod? Oo. Matamyaw lang ko sa sister ko dira sa Tangob na kay Mrs. Alvarez and kay Mr. Alvarez.
Tapos sa mga goles dira sa silay sa mga pakaisa ko, Mhm. kag sa mga pakaisa ko din na mga family merkado. Mhm. Mamula na. Yes, ang imo husband nakapa-inject naman? Wala pa siya sa Action Art kasi busy pa siya sa ano niya sa clinic. Busy pa siya. Sako pa. Sayang nga mga pasyente man. Grabe, no? Sige, anyway. Ma'am Vanessa, by profession, ara ka ga obra as nurse. Ano ako, Action Art, I'm a mentor for certified nursing assistant. I see. Sige. Ma'am Vanessa, God bless. Thank you for always supporting Action Radio Bacolod, and hopefully from time to time, no, if we need some inputs halinda sa imo, hopefully nga mangin open ang line mo for Action Radio Bacolod. Ma'am, thank you very much. God bless. Kaghalong kamuda. And thank you man, Sir Action Art, at saka salamat gid sa pag-invite sa akon. Anytime gid pwede gid ka kung gusto niyo mag interview ka, kung anong gusto niyo mabalaan. I'll do my best. Sige, Thank you so sige. much. Thank you. God bless. God Bye-bye. bless. Bye-bye. Action Hotline. Ma'am Vanessa Mayo, na urig ng Bacolod noon, ti ato to subong sa Minnesota, sa USA. Actually, Mayo. Hindi nga balising una, sige Mayo, pwede man. Kaya kung diri sa ato, na gani kalamayo, ginaang kwan, pero ti kabalo ka, Mayo, ning iyan na pamanay. Foreigner, kag ara sila sa field, ang work nila, ara man sa pangalagad o serbisyo sa mga patient, no, sa mga pasyente. So, thank you, Gida. No? Amo nang mga experience, bala, tisiling ko sa iban ng mga pungsod, even in Asia, ara na sa first, second, and third phase, sa vaccination program. No? Sa pagpabakal sa vaccine. Tidiri sa ato na galing, do ka trasado, do ka bundol, blaya. No? Kita mo, tiway pa kanipiyo, kung ano kwarter masulod ni kag ma-acquire sang pungsod ang vaccine mo. Ang unique kaling sa Pilipinas, while kang gina-process pa, kag gina-finalize kung diin kita makuha ang national government, ano nga magkompanya ang kuhaan sang vaccine, ang mga PSG yan na injeksyonan na, ay kalain. Ang sadya pa kay subong, ang wado paktakon portion, kaya hindi may baluan kung sino ang nagpalusot, diin naglaagi, ang gingamit nga vaccine, nga gin-inject sa mga PSG, ang gabantay sa presidente. O, pamangkot, siniway ginaya question, kiti, vital man ang rule nila, kabuhi isang presidente, ginabantayan nila mo, tigaling din na nagaging vaccine, diyan gindalas ang kabog ini paglupad nila. Ang kabog makatravel from country to other countries. Hindi guro kalupad, no? Ang kabog nga matabok sa Pacific Ocean o kundi mandra nga balapad nga bye-bye. Ay, sa diya Pilipinas, kabudlay among intindiyon ang pamangkot na ti paano nagalusot ni. Oh, why gina problema kay kun why pamanggani ito do green light gambal ang DOH or FDA ngiti okay na pero ti na injection na ya okay na ya. Ti may tendency nga ini mga report nga pila ka mga opisyales naton sa gobyerno may kulo kwarta pabatyagan ko gay ipoy lang ni iban naka-avail ni sa vaccine, no? Amay kulo kwarta ya basi kun siling mo ga dukayo malang ni sa pabatyag ni nila kapin pa politiko kag mga big time nga mga negosyante why takabalo basi kon tapos na ni sila ya pa immunize o kon pa vaccine o tikita ya hulat ga mudlat ang kalimutaw do ya ga hulat kita kung san o pa babakal sang gobyerno ining vaccine kagamangin available para sa vaccination program sa mga provinces and to the entire nation. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Salisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:13. This time check. Ari mensayo nga ginpadala ninyo para makompleto tani. Si Rosalie Elizalde, good morning man. Kay Angela Liarte Gayondato, gamonitor man si Jan Acosta, Benji Bernardes, Boy Julingo, Madam Karen Tanlangit, araban si Paring Edida. Regards and good morning sa inyo. GM Asdilio Banaag, gamonitor man siya. Thank you. Bibing Dava Tanail, si Bibing Baluarte, duwa ka Bibing ba? Thank you gid sa pag-monitor karon ng aga. Araman si Erwin Gonzales sa Maaw, no? Linsay, nabasa ko na ni Guro kay ina. Melchorita Ferrer, thank you. Gargasiran si George. What if may pre-existing sakit, hindi pwede mag-unvaccine? Kay sa form naka-indicate mga sakit to fill in. Diri sa aton, depende na Guro sir kung ano ang requirements na. Actually, i-check na karon kay Attorney Joselito Bayatan kay siya ni
utilize o kung gintugyanan ni Mayor to coordinate with the barangays para ma-set up ng daan kung anong himuon bala. No, in kaso nga may mga information dissemination campaign, paano ini-utilize ang mga barangay officials sa magbulig campaign man sa city, ihibaloon talang na no sa kay attorney Joselito Bayatan karon. Si Divina Howard, iya kuan niyo damo nagapasulod iya mensahe galing kay negosyo ni Ilayo. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr., gamonitor sila dira sa Family Alarcon, si Bimbim, si Idka, oy, sige. Good morning sa inyo, pare. May lang nga pag-monitor. First cousin man sa hospital go work, nurse siya kuno. Nakakuha man siya sa COVID-19 vaccine niya. Waiting for untoward reaction. We are praying sa aton sini mga Filipino nga mga brothers, sisters, nga to dito si man mga pungsod nga ti naka-avail na sa vaccine. Hopefully, wa isang reaction nga mabudlayan sila. No? Thank you, Gida, sa mga nag-share diri. Kabay man nga medyo madasig-dasig ang pag-process sini nga tani magka-recover na black kita. No? Nga mga Pilipinoon nga at least sa ulihi ang cases magdubo na gid, kabay pa may-maintain ni although Bacolod daw nakawalo walo ang case nga na-record kahapon. Ay, kumusta galing ang baligyan? Ay, na nakapangkakas na daw, hasta malang to kahapon nga daw. O, check ko lang na kay Sir Ernie Pinida. Ari lang ako sa aton nga magka-action na ako lang reminder, iya. Ano man nga sa why na kita time dari sa aton sining nga pagpangalagad kita no sa buwas naman nga edisyon Friday January 8, 2021. Aksyon nagtayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.